Padiri sa Bai City Fellowship Baptist Church, ako si Pastor Epafras Sacar, nga sa karon pastor man sang Dumaguete City Cornerstone Baptist Church nga nagatipon dira sa Ilina 2 Manhattan Suites Inn kada Domingo sang hapon, gasugod alas 5 kag nagatapos alas 7 sang gabi. Busa abyan kung ara ikaw dira sa Dumaguete City, ako nikaw ginaagda sa pagpakig-upod sa amon sa sinang pagtililipon sa pagtuon sang pulong sang Dios kag sa pagsimba sa iya. Karon sa aton nga pagpamalandong sang balan kasulatan, ako nikaw agdahon sa pagbasa upod sa akon sa sining ginsulat ni Juan sa Juan kapitulo 15 versikulo 6 kag 7. Kung ang tao wala nagapabilin sa akon, ginapilak siya subong sang sanga kag nagakalaya. Kag ang mga sanga ginatipon, ginadapong sa kalayo, kag nagakasunog. Kung pabilin kamo sa akon, kag ang akon mga pulong magapabilin sa inyo, pangayo kamo sing bisan anong buot ninyo kag himuon ini sa inyo. Ang ikaduha nga passage makita sa Binuhatan kapitulo 6 sugod sa bersikulo 3 kag 4. Ang pagpili sang 7 ka mga diakono agud nga magabulig sa hatag sa mga Hebrehanon o kung sa mga Grecianon nga mga balo nga nagakinanglan sang bulig sa iglesia dito sa Jerusalem. Pero kay masako man ang mga gintutunan o kung ang mga apostoles, nagsiling sila nga magapili sila sa mga tao, 7 kabilog nga mga tao nga magabulig sa sini nga buluhaton. So ari diri sa bersikulo 3 sang Binuhatan kapitulo 6. Busa mga kauturan, pili kamo sing 7 kalalaki sa tunga ninyo nga maayo sing kadungganan, nga puno sang Espiritu Santo kag sang kaalam, nga matangdo ta sa sining buluhaton. Apang magapadayon kami sing malig-on sa pangamuyo kag sa pagpanghikot sa pulong. Kabayang Ginoo magadugang sang pagpakamayo sa sining mga pulong abyan nga aton bag-o lang ginbasa. Ang title sa akon nga mensahe abyan, The Great Balancing Act. Sa pagkabuhi subong nga Kristohanon, aton matun-an nga ang pagkabuhi subong mga sumulunod ni Kristo Jesus daw kaangay kita sang isa ka tawo nga nagasakay sa bisikleta. Kung hindi siya magpadayon, ang matabo nga siya matumba nga nagasakay sa iya nga bisikleta. Ang Kristohano naton nga pagpangabuhi kinahanglan may pagkamapinadayunon kag magapadayon ang balanse sa aton nga pagpangabuhi. Sa sining duha ka passages nga akon ginbasa bag-o pa, nagatudlo sa aton na nungod sang pulong sang Dios nga aton ipabilin diri sa aton nga mga kasing-kasing kag ang pagpangamuyo nga aton ipahayag isugi dira sa Dios. Ining pulong sang Ginoo kaangay ini sang pagginhawa naton pasulod sang hangin sa aton mga baga. Kag ang pag-exhale naton kaangay ini sang sugid naton sang aton mga problema, mga palaligdan, mga kabudlayan, kag nagasugid kita sang aton mga ginakinahanglan. So ang inhale amo ang pagpasulod sang pulong sang Dios sa aton
nga mga kabuhi. Kag ang exhale amo ang pagpagwa naton sang aton mga handom, katuyuan kag balatyagon dira sa Dios. Busa abyan, agod ikaw makabaton sang sabat sa imo nga mga pag-ampo, kinanglan nga ikaw magapabilin dira sa kay Kristo Jesus. Kay ang matabo pagatinluan ang imo mga panghuna-huna, pagahugasan ang imo kasing-kasing, kag magabag-o ang imo panglantaw sa kabuhi. Ang imo mga handom mangin handom man sang aton Ginoo, and vice versa. Tagin sugiran nga ang kondisyon amo nga magpabilin kita dira sa kay Kristo Jesus, kag nga ang iya mga pulong magapabilin diri sa aton, kag magapangayo kita dira sa Ginoo kun bisan ano ang aton buot pagapangayoon, kag ang Ginoo magahatag ini sa aton. Siling diri, when we abide in Christ, in His words abide in us, we will ask whatever we wish, and it will be done or given to us. Hindi lamang nga kita magapamunga sang bunga sang pagkamatarong, kundi nga ang pagpabilin nga malapit gidira sa Ginoo, may relasyon ini sa aton nga pagpangamuyo subong nga mga matarong nga mga tao, o kag ang pag-maintain sang close fellowship dira sa Ginoo magabag-o sang aton panghuna-huna, panglantaw, balatyagon, kag bisan pa sang aton mga katuyuan. It is not by personal performance, might, or merit that we are fruitful. It is not by our own effort or strength that we produce the good works that really glorify God. For God is the one that not only plans our fruitfulness, but He is also the one that causes us to be fruitful. And it happens when we abide in Him and He in us. Busa abyan, importante nga aton balansihon ang aton nga mga pagpangabuhi. Kaangay sang natabo dito sa Jerusalem, ang mga apostoles sa ilang nga kasakuon daw mabiyaan na nila ang pagtuon sang pulong sang aton Ginoo. Mabiyaan na nila ang pagtugyan sang ila mga handom kag mga problema dira sa Ginoo pinaagi sa pag-ampo. Busa nagsiling sa bersikulo 3 sa binuhatan 6, busa mga kauturan, pili kamo sing 7 ka lalaki sa tunga ninyo nga maayo sing kadungganan, meaning maayo sang reputasyon kag testimony, nga puno sang Espiritu Santo, filled with the Spirit of God. Hindi lang ini subong nga ila ginbaton nga command, hindi lang ini nga subong nga ila kondisyon, kahimtangan, kundi amo na gini ang ila nga karakter. Amo ini nga mga tao ang ginpili nga mangin dikon dito sa iglesia sa Jerusalem. So nagpadayon ang mga apostoles, nagsiling, puno sang kaalam nga matangdo ta sa sining bulaton. Apang magapadayon kami, sinoning kami? Amo ni sila ang mga apostoles, sing malig-on sa pagpangamuyo. Mga alagad sang Dios nga nagasandig sang ila buluhaton dira sa Ginoo pinaagi sa ila nga pagpangamuyo. Wala sila nagsalig sa ila experience
with the Lord Jesus Christ for 3.5 years. Wala sila nagsalig nga sila nakahimo sa mga milagro tungod kay gihinatagan sila sang bugay sang Dios gahom kag abilidad sa paghimo sadto nga mga milagro. Wala sila nagsalig sa ilang mga abilidad. Kangay abi sa kay Pedro, subong nga isa ka mangingisda kag sang 3 niya ka mga kaupod nga iautod nga si Santiago o kon si Andres kag ang magulutod nga si Santiago kag si Juan. Wala sila nagsalig sa ilang mga achievements, sa ilang mga accomplishments. Ang ila nga ginsaligan abyan amo ang ila pagpalapit dira sa Ginoo pinaagi sa pagampo. Ang pagampo amo ini ang aton gininhawa pagwa kag pagsugid sang aton mga palaligban, aton mga kabudlayan dira sa Ginoo. Siling sang isa ka apostol, casting all your care upon him, for he careth for you. Si Pedro ang nagsulat sina. Usa abyan agud nga mangin mabinungahon, mangin matinlo kag malig-on ang aton nga espirituhanon kristohanon nga pagpangabuhi. Kinanglan balansihon naton ang aton pagpasulod sang pulong sa Ginoo sa aton mga una-una, mga tagipusoon kag sa aton nga kabuhi. And then aton isugid ang aton mga handom, mga problema, ang aton nga mga palaligban sa Ginoo pinaagi sa pagampo. Hindi lang sige ka lang pangamuyo na wala ka basa-basa sang pulong sa Ginoo. O kon sige ka lang basa sa pulong sa Ginoo, wala man ka sige pangamuyo. Kung ikaw may pagtuon kag abilidad sa paghangop sang pulong sa Ginoo, may kasanag o kung kapawa ikaw. May suga ikaw sa imo nga kabuhi. Pero kung wala ikaw nagapangamuyo, wala ikaw sang kainit sa imo nga kabuhi. Ang iba naman niya, may kainit sila sa ilang kabuhi, may ginatawag naton heat, kay nagapangamuyo sila. Ang iban gani nagapanghibi pa sa ilang pagpangamuyo. They have heat in their life, but they do not have light in their life. So this is the great balancing act. Basa sa pulong sa Ginoo, pagtuon sa pulong sa Ginoo, pagpamalandong sini, kag sa pihak pagpangamuyo naman sa Ginoo. You must have light, the Word of God, and you must have heat, prayer. Diyos nga balaan, madamo gid nga salamat sa ehemplo sang una nga mga Kristohanon, labi na gid sa mga apostoles, nga wala sila matintar sa pagtalikod, sa pagtuon sa imupulong, kag sa pagbiya sa pagampo. Kundi ginhatagan nila sing kaygiyunan ng iban nga mga Kristohanon nga may handom kag kabalaka sa buluhaton, makapakigbahin man sa paghimo sang trabaho dito sa unang simbahan o iglesia sa Jerusalem. Busa o Diyos, tudloi kami nga mangin maalamon sa amon nga mga pagpili kag sa amon nga mga paggawi sa sining adlaw. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo ang amon manluluwas. Amen. Nairel, salamat gid sang imo nga pag-replay sining aton segment karon. Now, gusto ko tamyaw sa aton mga abyan nga karon aton makita dire
sakay Brother Sobong, Abner Morino, Roel Bisana, Nervi Gingaliko Garganyan, kag bisan pa sakay Elizabeth Amantoy Himoto. Ikan diri sa Bay City Fellowship Baptist Church, ako si Pastor Ipafra Sakar, nagasiling ang Diyos magpakamayo sa aton nga tanan. Madamo gid nga salamat.